People who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:58. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, action by kag sa atong mga listeners ari tagan ta lakat sang atong nga chimpo sini nga gabi. Pit sa uno karon sang Nobyembre, no? Tuig 2020-21. Dali lang Disyembre na. Mayara na to da. Ang way pa man. Ulat tonta. Importante buhi kag mailawas. Mayara gina. Are synopsis ta ang kabugusan nga kondisyon sa aton pungsod Pilipinas, no. Shear line. Ano ning shear line? Tail end sang frontal system. Nagabungguan ay ang cold air mass kag ang warm moist air nga kwan nga hangin kag ang cold dry air, no. Amihan kag ang mainit, no. Nagaapekto diri sa Kabisayan kag northern section sang Mindanao. So ang epekto yan sini may pag-ulan, magatugan siya sang cluster of clouds kundi niya patupon, no. Adason ang ikaduhang weather system ta northeast monsoon o kun amihan sa gihapon ang dominante nga weather system nato nagaapekto dito sa Luzon. Ang epekto sang shear line ari sa mga lugar partikular ang Caraga, Northern Mindanao, Central ug Eastern Visayas nga idulot kay ini ang tiyempo nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang ikaduha ang Western Visayas, Palawan kag sa iban nga bahin sang Mindanao nagapabilin nga maayad-ayad ang aton tiyempo nga may pag-uum-guum sa gihapon ang aton kalangitan asa nga magalumon ang aton kahawaan nga may dala lang ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob. Tuga man ini sa gihapon sang shear line ginaupdan lang sang localized thunderstorms kag subong man ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uumbuo man ang ilang nga kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may-ari siya naligwin nga mga mahinay o kung manipis lamang nga mga pag-ulan o kung pagtulot-alite nga halin sa northeast monsoon. Dito sa northern Luzon, aminansang Luzon, sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan o kung northeast to east nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag nasidlangan nga bahin sang Luzon kag sa Kabisayan nagaatubang sa baybayon sa Pasifiko ara sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin sa gihapon namin na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay, diri partikularmente sa Western Seaboard sang Kabisayan, ang Western Visayas, Negros Occidental upod ng syudad sang Bacolod, kalmadong aton tiyempo may pagulugal o man ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May mga naligwin lang ini nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob tuga sang shear line kag localized thunderstorms, no. Ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa namin na sidlangan o kon northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmadong aton baybayon
ang kondisyon sang aton kadagatan hara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton karon astronomical tide. Karon alas 9:52 ini nga gabi ang taob naton 1 flat 1.0 flat no. Ang hunas magabalos alas 3:08 karon sa kagahon 0.5 metro ang takos ang kanabawon kag alas 5:20 sini nga hapon nagtunod si aring adlaw magabutlak ini si alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita karon 25 hasta 32 degrees Celsius o con 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. Si Vulcan Kanlaon, ari. Si Vulcan Kanlaon 5 kapag tayog aksyon bray. Wow. Hindi makita ang iyang guab kay natabunan sang panganod ang iyang adigasing activity na sa active vent. So hindi makita kung daw ano ka timbuok kataason sang iyang ginasong white stem laden bloom. Napunan siyang panganod kag karon may kakinagapan ko. Ako na Di na kadto. Ang ground deformation ta padayon nga may gamay nga pagubag no. Ang aton ground deformation kag 611 toneladas ang ginbugaya nga asopre no siningpit sa 27 sang Oktubre. Okay. Diyan ay ka may ari kita action bray earthquake information ari alas 6:04 sini nga hapon gintayog ang Sipalay City may magnitude ni siya nga 3.1 unfelt why reported intensities. Ang ikadua alas 10:34 alas 6:10 sini nga gabi man. Sipalay yapon 26 kilometros south of Sipalay City ang deep upo siya tan 33 kilometro ang magnitude niya 2.2 unfelt yapon ang reported intensities wala expected damage wala. So amo na duha ka pagtayog diri sa aton Sipalay City sa palibot Negros Occidental kag Oriental. At least tawhaya. Nobyembre 1 mas tawhay gid ang patio subong kay way gid may nagkadto. Daw ay tawo. Way gid kay di ka man kasulod Sir Gan. Di kay kasulod Sir Gan. Kung hindi ka magpa-downtown daw ay tawo pero jutay. Kag sirado man mga negosyo subong eh. Tiga, oo, grabe gid ang igo ni COVID no. Way man tawo ang ilimdan ng kapihan, way man tawo. Ara subong sa mga puloyan kay may halad-halad subong kag shooting sa puloyan eh. Kaon bayi-bayi eh. Bayi-bayi. Suman. Mga Inday. Paperte, no? Kalingkit mo na, kalimited sa aton nga mga giho, Sir Gano. Sige lang, Oo. Kung sa Cebuano pa, puhon, mabalik gid sa normal ang sitwasyon ta, no? Sa palabuton. Sir Gan, salamat. Okay. Welcome. Yes, sir. Kompleto nga detalye makaksyon sa lakat sang panahon diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental lakip na sa bugos nga Pilipinas. Pero binabisan na pa katawhay ang sitwasyon naton kinahanglan sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, 7:07 na subong nga adlaw Lunes kita unang adlaw sa bulan sang Nobyembre 2021. Action firing line. Mayara na gid lamang kita sang 54 diyas ang nabilin kag Pasko na. After sining November 1 kag 2 nga celebration sang pagdumdom sang mga himata naton nga nagkalamatay na All Souls Day today, All Saints Day buwas nga adlaw. Ang next naman naton nga celebration amo ang Pasko kag bag-ong tuig mga kaaksyon. Actually kung wala si COVID-19 mag-o lang sa nagligad ang Mascara Festival tapos amo ning celebration
nagaulo umpisa panitani ang Pinta Flores na naman dito sa siyudad sa San Carlos nga magatapos sa Nobyembre 5 tiwaygid alaws gid. Action firing line. Anyway, sa 61 diya sa nabilin kag baka saylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa tuig 2022. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Action Brian Warden. Action firing line. On board na, Top las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Antes pa naman ang tanan maka-action, reminders lang sa aton sining kauturan. Sigurado kung iban bisan hindi makapadulong sa patio, nagapala uli sa tagsa ka mga banwa kag syudad mga ka-aksyon. Paki-check lang sa inyo sining preno dira ha. Ang inyo sining makina, ang inyo sining ruweda dira. Tanan agod layo sa naman nga say sa aksidente, no? Ang pinaka-the best pagdira nga maghalong gid while naga-travel mga ka-aksyon sa dalanon. Action firing line. Ano ba mga balita lokal sa aton sining pagpangalagad dito sa syudad sang Himamaylan? Ining isa ka barangay kagawad iya nga nakaluthang kahapon sang iya man lang pakaduha nga suno sa report maoy. Ginsulong si kagawad may bitbit nga ispading kag binangon saya sining puloyan. Ti ano pang hulaton mo kung ginsulod ka na sa puloyan mo? Ang tingin mo sining last option dira kundi gabutan man siya sa hinganiban mo kag ginpusangan. 12 gauge shotgun ang ginpusang ni kagawad. Si kagawad ara subong sa poder sang kapulisan. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod. Sa gihapon pa dayon ang pagdinakpanay kon illegal nga droga ang pagahambalan. Action firing line. Sa mga balita ya sa probinsya with Action Marlon Hinabia, pinaka-nubo o kon pinakadamo nga numero sang COVID-19 deaths mga ka-aksyon sa Negros na-record kahapon nga adlaw. Action firing line. Pero kahapon man to na may subong daw record sa probinsya nagaamat-amat manubo ni COVID-19. Amo ning maing balita sa aton tanan. Action firing line. Samtang sa balita gikan sa syudad sa Bacolod, propose nga 3.25 billion budget no sa Bacolod sa 2022. Aprobado na sa second reading mga ka-aksyon. Action firing line. Samtang Councilor Gamboa ginkalipay ang pagsaka sang budget sang City Health Office for 2022. Action firing line. Karon dugay-dugay may ara kita sang interview mga ka-aksyon, may ara kita sang reklamo isa ka pamilya, no? Somewhere dira sa syudad sang Talisay nga suno sa ila aligasyon napatay ang ila iloy. Pagkatapos wala man gin swab test mga ka-aksyon pero ginpasunog sang ila nga mga opisyal dira sang health kay COVID. Action firing line. Galing kay tanda maning pamilya sa paano mag-COVID akon iloy kay way nyo man gin swab test may result ka mo da o ginpasunog gid sang iloy I mean sang pamilya kay mo nang mando sang health mo city health nila dira. Karon check tani ko na nung ano gakalanabo sa aton, no? Ang iban daw na na overexcited kamo sa pag-declare sang COVID without any result halin sa mga laboratorio or basi na ano kamo sa poder nyo da. Action firing line. Project tanay karon kay ni isa ni kadako da discrepancy ini katama ano pero hindi kita maghatag pa sa aton maayad-ayad nga komento kay pamatian taanay karon kung ano gibala nagkalahinabo sa sining pamilya nga ini nga ang gindeklara COVID nga waay man na swab test mga ka-aksyon. Excited lang sila sa naol ano. Action firing line. Ang ining bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. Base problemado kada sang punggod mo spot.
Warden, Action Firing Line. Aksyon na Joe Philippine Standard Time, La City 12 na sa tonsring nga pagpangalagad. Action Firing Line. Aryo, diri kita anay sa mga dulod-dalag ko nga balita dito iya sa national mga kaaksyon. Kay ang balita dito sa national, ang Comelec mga kaaksyon nagpirma na sang kontrata sa F2 Logistics Philippines nga ginatawag. Amo ni siyang gamiton sa deployment sa mga election equipment sa palabuton nga May 9 or 10 nga 2022 nga eleksyon. Action Firing Line. Sa 32 kapahina nga kontrata makaksyon, amo naging pirmahan sa tunga sang Comelec kag sining F2 Logistics Philippines nga chairman nga sa diin nagabalor sang 535.99 million pesos. Action Firing Line. Suro dire sa kay chairman sang Comelec nga si Sheriff Abbas mga kaksyon. Ti okay na ni siya kaya mo ni ang nasambit iyang kontrata ang ilagin pirmahan pero may ara sang mga naga-question sini. Like for example sa mga elections watchdogs, ang mga lawmakers naton, pila ka mga private individual, subong man pila ka mga persona mga kaaksyon nga naga-question sining kontrata sa tunga sang Comelec kag ang F2 Logistics Philippines. Action Firing Line. Ano ba lang ila sining nga reklamo? Suno sa ila ining nasambit iya nga kompanya na inigin disqualify dapat sa pila ka mga allegation nga ang tag-iya sini or nagapungko sina diri nga amo iya si Mr. Efren Oy mga kaaksyon amo ang posible may relasyon sa kay Dennis Oy nga ginakabig amo ang isa ka dako man nga donor ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong 2016 nga eleksyon. Action Firing Line. Isa lang ang buot silingon sina, nagaduda sila mga kaaksyon kung anong magkalahinabo sa palaaboton nga 2022 nga elections. Action Firing Line. Pero ang pag-explicar naman dire makaksyon sang chairman sang Comelec, ining si Dennis Oy, sambal niya wala inisang relasyon sa kay Efren Oy mga kaaksyon, no? Puro Oy apelido nila eh. Action Firing Line. Why gin man sila guro labot man action hands ni Doc Ramil Oy, no? Action Firing Line. Pero pare, di kay pero Oy mo. Oo, si Hamal din sang chairman, si Dennis Oy mga kaaksyon, chairman inaiya sang kag CEO sang Yodina Corporation nga nagabaligya o nagauyat sang petroleum, mga pag-retail, mga kaaksyon, shipping company, logistics man, education, food, gaming, kag iban pa. Ining si Efren Oy naman niya, lain naman yung negosyo niya, lain man ni siyang grupo sa negosyante. Action Firing Line. Siya mga pamilya ni Efren Oy, taga Visayas area, kag layo-layo lang ini sa kay Dennis Oy, nga taga Davao de Oro, mga kaaksyon. Firing Line. Pero parehong apelyido, abe. Pero no, dire sa Comelec, kabalo kami mga lawmakers, subo nga nagaduda man. Kada ko sang budget na ibahatag mo da, kag basi ano pang matabo, sining plaaboton nga 2022 nga elections. Action Firing Line. Pero tigasalig kita sa Comelec mga kaaksyon kay ila inagin pirmahan kabay pa nga mangin masulhay ining eleksyon. Suliton ta si Efren Oy kag si Dennis Oy, why gini sila kang tanan suno pa sa ila. Kag ko number 1 donor man ining si Dennis Oy sa kay Duterte sa tong 2016 nga eleksyon nga gindaog ni Presidente Rodrigo Duterte sa tiway na tuya labot sa subong nga eleksyon. Sana all. Action Firing Line. Kita mo subong pa lang mga pag-ano pa lang sa mga logistics naton sa Comelec, ginadudahan na sa publiko, pertidan nga mga binangigay subong kon eleksyon ng paghahambalan. Ang mga switching plandan subong ho ginadudahan na, tapos kanamo subong sa nagahimo sa mga line-up bala, no? Ang line-up subong nga ginapagwa sa social media mga kaaksyon. Bongbong Marcos for President and Vice President Sara Duterte. Action Firing Line. Bolabantayan tani kung sino ang pagabuslan ni Inday Sara Duterte mga kaaksyon, no? Kaya din siya pwede, iya nga magpag-riktalan na iya pangampanya nga wala siya may islan kay ti subong
substitution na ni. Why na sang filing of COC? Action firing line. Alangan man si Bongo ang iya sining buslan dira ati bulabantayan ta eh. So remember nga once nga magbulos ka sa isa ka nag-file sang COC, must be nga the same ang inyo sining political party mga kaksyon. Kay kung hindi gidaya pwede based iya sa guidelines and Philippine Constitution sang aton sini Omnibus Code dira sang eleksyon Action firing line. sang COMELEC mga kaksyon. Pero tiulat-tulaton ta, lapit-lapit na lang ang Nobyembre 15, atat na ang makabongbong kag Sara tandem mga kaksyon. Action firing line. Ang grabe subo nga pagbatikos gid ho. Amo si Madam Leonero Brido mga kaksyon. Ma-imagine mo action James nga nagkadto siya sa isa ka lugar, ang singgitan sa mga tao ya lugaw. Action firing line. Kag may nga nasugpon nga bongbong kami. Grabe nga pagyaguta nila kay Lini, no? Sa nigad to nga si Mana, si Lini, kundi nga parin-parin ng mga salakyan nga damo-damo. Ginpatukaran nila sang kanta iya nga, hindi kita malilimutan. Amo nang ipatukar nila. Action firing line. Doto ba lang si Lini, idulong na sa katapusan nga palahuwayan. Action Brian Borden. Action firing line. Ang lain na dabla mga kaksyon kon lumiso ang utok sang butante nga maluoy kay Madam Leni Robredo kag dumaog ini. Di nyo magpapataming tao. Kung hindi ka mo magbuto, hindi nyo lang pagyugot-yagutaan nga do sobra-sobra na. Okay, gina nga mag-criticize pero inang kritisar nyo nga pang ano man na, pang ang kritisar nyo nga pang idiotic type la. Inang inidiot ganyan nga pag-kritisar, tiway giniya pulos. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon dito ya sa national kay Ariho, yes, ang COVID-19 ini, ang mga barriers magkaksyon sa mga buses dito kag sa mga jeepneys naton by November 4 pang dulao na ini. Action firing line. Kinabala mga plastic dira sa sulod sang salakyan nyo. Sa November 4 pwede na pangkakason. Ini sa palayag sang Transportation Assistant Secretary nga si Mark Steven Pastor. Mga kaksyon, ha? Bugos nga Pilipinas, ha? Pwede nyo na pangkakason ining mga plastic barrier dira sa sulod sang inyo nga salakyan. Action firing line. Are, tinunto gining obra nila mo. Kay suno diri sa kay Pastor, kag sa pagtuon, based man sa medical findings, mga kaksyon, ining mga plastic nga ginbutang da sa inyo salakyan, oo, wala gid gali sang may mabulig nga makatapna siya sa paglapta ni COVID-19. Action firing line. Tigin palap ginhimo nyo lang lapit na 2 ka tuig mga kaksyon ang COVID-19 subong nyo lang gihambal nga ang ining nasambit nga barrier galini pulos da sa salakyan nga ina. Action firing line. Imagine mo may ara pa to kay sinong tunto to nga nagbutang-butang sang barrier to sa mga motorsiklo sa una nga ginhimo na lang to ganing nga shield kung magluto ka sang pinirito nga isda kay hindi mo gin mapuslan. Action firing line. Ti subong ho, hambal iya ni Pastor, siya wala gid nagapakita sa pagtuon nga inang mga plastic barrier dira sa sulod sang salakyan, basis kag iban pa, wala gid sang may mabulig dira kung paano matapna si COVID-19. Action firing line. Katuntuhan kung kisa sang gobyerno do hindi mo man malikawan nga magkakritisar ka malain sila, no? Action firing line. Siya ini ganing mga plastic nga ginbutang nyo da, pwede pa ini nga tapikan sang virus ni COVID-19 kag kung sino pa. At ihuwa, kita nyo naman guro mga plastic subong sa mga salakyan ni sa Bacolod, sa mga tricycle dira, sa mga buses ta dire, ang mga plastic nga nabutang dira, lagom-lagom na. Action firing line. Lagom pa sa panghasabnita nyo na nanada, paglalasan nyo na ho, kay nga sa November 4, pwede na makabiyahe ang wala sang plastic barrier dira. Ti ambal man sang DOTR, 70 to 100%, pwede na makapasakay ang mga salakyan. Action firing line. Kaling kay way paning mando sang DOTR, dugay naman nga gutok sa lakyan ta. Action firing line. May ara man ta sa mga task force sa kada LGU, pero way man ginapang saway kay ti kaluluoy man ni konsagi talang gid pang ticket ni mga driver kag pasahero. Kay kung gusto hong gid pang ticket sa aton sini gobyerno ati klaubos bayad eh. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon si COVID-19 sa subong adlaw ara sa 3,117, no? 3,117 ang bag-o
kag nagdangat na sa 2,907,090 or 790,370 kag ang aktibo 43,185 na. Kag ang naka-recover 2,703,914 kag ang patay 43,276. Action firing line. Kag sunod diri sa Okta Research mga kaksyon, sa ila sini nga prediction, sila sini pananaw sa trend karon nga makit-an nila by November maganubo sa 2,000 ang kaso ni COVID-19 around the country mga kaksyon. Action firing line. Mayo gina nga resulta until December mga 2,000 na lang suno sa Okta Research. Di makit-an taman ni sa gakatabo sa buong sa palibot tama no? Action firing line. And ang bot silingon sa Okta, bangod sang padayon nga vaccination, ang pagnubo sang kaso nagaupod man, no? At tuod di makit-an tagid man, no? Kag subong nga ri halos kalabanan ara na sa alert level number 2 ang status ta. Action firing line. Ang Bacolod lang alert level number 4, no? Ginaayo pa din nga magpanaog sa alert level number 3. Kag kon alert level number 4 na, halos 100% magabukas na ang mga negosyo. Action firing line. As of today, according sa sa reports ng DOH, ara na sa 27.2 million ka mga Pinoy ang fully vaccinated, kag ara na sa mga 58 million ang tanan nga nabakunahan, kaya ang 31 million diri amo ning first dose mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang DTX 500 capsule o galio na pag-inom sini sa matag adlaw nga tanan. Kini may Brian Warden. Action firing line. Las 7:25 na may koneksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang nga gabi sa ginhambal ko na sa inyo kaina ang aton sining main topic for tonight. Ining pag-interview naton sining isa ka pamilya nga nagreklamo matapos nga ginpasunog ang ila sining nga iloy kay kuno positive sa COVID-19. Action firing line. Ang pamangkot lang paano nag-positive suno sa pamilya kay wala man gin swab test ang ila iloy. Action firing line. Di ba action hands? Oh, ang ila iloy gindala nila sa hospital or do center gani mo. Pagkatapos papauli. Dito na patay kay wala bakante sa ospital. Gin papauli kag napatay gid sa ila puloyan. Pero way ta kabalo anong ginabatya gid sini ano? Kundi napatay. Pagkadason nga adlaw, tinawgan sila nga ipasunog nyo na ang inyo bangkay kay positive sa COVID-19. Action firing line. Hambal sang anak, siya paano mag-positive kay way man natuhog ang ilong nga kadi kagin swab test nyo ni. Action firing line. Di paso no? Paso. Pero anyways, check naton ini makaksyon ginapakadlaw talang kamo. Ginayom yuhuman talang ni kay do ka kiningkoy sang ginahimo subong sang gobyerno ta angot sini. Linugaw na tadaan sa COVID-19 pagkatapos mga kaksyon may amo pa sini nga nagakalahinabo sa aton sini nga palibot. Action firing line. Action ani history ano na siya alang-alang sila gapugli pa sa gali 15 to 20 minutes pa ate okay buwas di tapos gina sige taka na way man siya sure sa akon man nakanamit na sa istoryanay namon kay na no, dumabutang pa ko sa aling-aling ni karon. Firing line. Unahon ko lang na sa action na Dale Salazar no sa syudad sa Bacolod. Pasensya gid mga kaksyon ha, kaya nga mo ni istoryanay mga amo nga mga oras pagkatapos way siya kay ga-travel. Action firing line.
sige lang, maintindihan ta na, no? Maintindihan, may managani. Ulat-ulatan nyo lang karon na. Ulat-ulatan nyo lang karon mga kaksyon, kay i-interviewon tagid ini, no? Ang ato lang naman diri, kung nga, ang ginbaton, taning ila sinireklamo, kay basi bala may anong kalatabo sa aton sining mga utod dira sa medical, sa mga centers naton, sa mga hospitals naton. Oo, nga may kaangay sini nga mga information. Action firing line. Kaya hindi giniguro magpa-interview kag magkamog ang pamilya kon positive gid man tuod ang ila sini iloy. Kag wala man sila mahimo kon positive gid ina kon may ara lang gid iya sang result sang swab test mga kaksyon. Action firing line. Ting lapsis dira puwerte no? Ang lapsis dira puwerte kay nga way kamo sa may ginauyatan nga papel pagkatapos ang balonyo nga positive ina. Ipili lang kamo pasunog yun na o kung ilubong rikta. Action firing line. Pero tingalaman ko sa pamilya nga agin pati manila kay Wyman sang result. Dibla? Pero karon hibaloon tagi karon na. Unahon ko laanay sa Action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Ang mga balita ng Action Dale Salazar dulong saton sang D3 Bayo Dugang sa imo. Action Bray, approved na sa second reading ang proposed budget sa Bacolod Local Government Unit sa 2022 nga 3. Nautod si Action Dale. Action firing line. Balikan ta sa Action Dale mga kaksyon na kay istoryahan ta na budget sa Bacolod kay dako na niyo. Nagsaka sang mga 650 million pesos ang budget for 2022 diri sa Bacolod. Action Dale, balik sa imo. Yes, Action Bray. Kaina, nagpapigayon sa special session ang City Council. Kaya ang purpose ng Action Bray, talakayon gid lamang for second reading. Ining ginaduso nga 3.25 billion pesos nga proposed budget for 2022 action, Brian. Ini siya may increase na 25%. Kung i-compare natin subong existing budget for 2021 nga 2.6 billion pesos, Action Brian. So kaina, bisan nga holiday, Action Brian, virtual man lang ang teleconference, ang special session, may 11 ka mga konsehal ang nagtambong, Action Brian, may aratang quorum, kag gintalakay no, sa mga konsehal ang budget sa Bacolod City for 2022, Action Brian. Pahayag diri our unanimous man ginaprobahan sa City Council for second reading ining proposed budget action na Brian. Sa mga nagapamangkot kung nga nag-increase ang atong sining budget, it's because Action Brian sa pagpatuman man sa mandanas ruling nga ginatawag, no, kay 66% sa 3.25 billion pesos gikan ni Action Brian sa national tax allotment, kapin 1 billion pesos naman ang budget or 34% gikan sa mga local revenues. So according to the City Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, nati halos tanan ng mga offices Action Brian may arasang increase sa sining budget for 2022, no? Kaya according siya, may mga pre-budget deliberations, naging patigayon para at least smooth man bala ang pagtalakay, kag wala na sa mga mayor pa ng mga adjustment sa ginaduso nga pondo sang local government unit action, Brian. So kaina may pila ka mga resource person ang ginatagan man sa tsansa nga magsabat sa pila ka mga palamangkutanon, no, sang city official. Kaina ang representative from City Health Office na si Ma'am Lea Malapitan, araman si Dr. Ana Marie Arnipornan, no, ang officer or head sa Bacolod City RRMO, kag si Ma'am Emelda Williams, amo siya ang City Budget Officer, Action Brian. Naglawig sang kapin 2 ka oras ang pagtalakay sa City Council, ang question and answer para ma-approve unanimously for second reading ang 3.25 billion pesos for 2022, no? So expected Action Brian next week possibly ipasulod diwat sa third kag final reading ang budget sa Bacolod City na tiandas sa magtapok ang year 2021 form maprobahan Action Brian ang ini na pondo. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Yes, Mr. Chair.
if there are no more questions on the floor, Mr. Chair, I would like to request all our resource speakers, Mr. Chair, to be excused. If there are no more questions from Yes, go ahead, from all our good councilors, Mr. Chair. Yes, please. Okay na. Yes, Permission to okay. leave. Permission to leave. Motion. Thank you. Yes. Request granted. The you. Honorable Rojas. Yes, thank you, Mr. Chair. So if there are no more questions or clarifications, Mr. Chair, may I move, Mr. Chair, for second reading, correspondence number 10210574, our general fund budget of Bacolod City for financial year 2022 in the amount of 3,250,000,000 pesos for second reading. So move, Mr. Chair. Second. Any objections? Hearing none, the motion is approved. Action Brian, nabatyan ang portion sa special session sa City Council. So kay na, si Councilor Wilson Gabod Jr. ang lone opposition sa SP, ang isa man sa mga nakapamangkot, Action Brian, with regard sa budget sa Bacolod City Health Office. Ngiti, makabig, Action Brian, nga crucial, ilabi na nga pisubong nagapangatuwa sa COVID-19 pandemic, wala pag may baluan kung tubtob saan mag-tapos or magtakop tining pandemya, Action Brian. So according kay Councilor Gamboa, si kontento man siya, satisfied, Action Brian, kaya nakalipay ang budget sa City Health Office for year 2022 kay more than 50%, Action Brian, ang increase diri sa budget ng CHO sa next year, 302,222,786 pesos, 302,222,786 pesos, Action Brian. 63% ang increase kung i-compare natin sa buong 2021, ngayara sa 185,000, 166,666 pesos, Action Brian. So according to kay Councilor Gamboa, in kaso gidman nga kung mayara gidman sa mga surge, Action Brian, or pagsaka sa COVID-19 cases, mayara man sa standby fund nga calamity fund ang Bacolod City nga pwede i-utilize, Action Brian, kag according kay Vice Mayor si Pamilyaran, pwede man siya ma-stretch ang pag-utilize sa calamity fund until September 2022, Action Brian. Gin-mention man kaina sa representative sa CHO nga si Ma'am Lea Malapitan, kaya nga sila yung concern, Action Brian, may raman sila sang claims sa PhilHealth. Natutog karon wala pa mabayaran, Action Brian, nga nagapangatubang sila sang shortage with regard sa mga medicines like sa lying-in birthing center, Action Brian, nga isa yun kaina sa gin-raise nga concern ni Ma'am Malapitan. Kaya ang birthing center, Action Brian, may 4 million nga allotted para sa mga drugs and medicines. Pero sunod siya, kung maseto lamang sang PhilHealth ang sining nga mga balayran sa lying-in, basi pala, Action Brian, madula ang sining problema. Rason nga ang sa karon may mga communications na ginpadala sa PhilHealth para masettle ang claims ang syudad sa Bacolod, ilabi ng City Health Office sa Action Brian. Ano ang portion sa tingog ni Councilor Gamboa kag ni Ma'am Lea Malapitan sa Bacolod City Health Office. Action Dale? Ay, yes, Action Brian. Hindi ma-play ang tingog ni Councilor Gamboa. Nagalibot-libot lang ko, no? Sige lang, okay lang, Action Dale, Yes, Action Brian. Sige, basi nag-abisyo din yung minibus din sa ato. Pero kay natin, mo to ang ginansyon ni Councilor Gamboa, natin satisfied siya sa budget sa Bacolod City Health Office for year 2022, Action Brian. Kay na may pamangkot man si Councilor Gamboa with regards to Action Brian sa loan sa Bacolod City na 1.7 billion pesos. Yun man siya niya nga po ang update kung bala nakasugod na ni ang Coliseum, Action Brian, kung bala nag-start na ang bayad sa Bacolod City. Pero according sa Yati Kaina, sa pag-monitor natin, wala dito nakasapat City Budget Officer Imelda Williams, Action Brian, kay ginrefer man siya sa City Treasurer's Office, same man sa City Engineer's Office, Action Brian. So kaya naging pabayaan na lang ni Councilor Gamboa
ang update regarding sining loan sa Bacolod City kag ining ang pagpatukod sa Mascara Coliseum action, Brian. Kay gin-refer siya sa City Engineers Office kag City Treasurer's Office kay Action, Brian, kay wala nalakip no sa resource person ining concern ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Mayaraman siya sa concern with regard sa budget sa General Services sa Action, Brian under City Mayor's Office. Kasi possibly ang sininga pananaw basi mag-hire bala sang mas madamo nga job order Action, Brian kag amon kanya sininga no nga concern no. Pero overall ang Councilor Gamboa wala man siya kang may nahimo maunang budget kinahanglan ginaingay ipasar Action, Brian nga siya pisar nga siya dira ang loan opposition sa City Council at ang budget most likely ma-approve dito Action, Brian sa third kag final reading. So far mo to ang pila ka mga concern ni Councilor Gamboa kay pila dito ka mga konhal wala naman Action, Brian nga pila ka mga pamangkot no with regards sa proposed budget sa Bacolod City. I think Action, Brian pwede na siguro ma-play ang tingong ni Councilor Gamboa nag-restart diri ang computer diri sa minibus Action, Brian. Try natin na kamatihan si Councilor Action hands. Wilson Gamboa Jr. Okay. With this budget, Madam Malapitan, are you satisfied? Are you happy with this already or not? Councilor, good afternoon. With that budget, Councilor, we, according to Dr. Miraflor, we can play with it. But considering if there is an increase of any incidents like ma-increase naman ang mga number of positives, syempre kung ga-increase naman natin mga medical supplies. So kung hindi lang siya mag-increase, siguro makaano lang ta. And then I am also hoping nga ang PhilHealth makabayad na. Kay with that sa lying in alone sa medicines, medyo short kami for the budget nga 4 million, medyo short kami. Pero kung if the PhilHealth is going to pay us, medyo okay na, makaano na siya. Okay. Yes, thank you, Madam Malapitan. If in case there will be an upsurge of cases of COVID-19 and there will be another call for an emergency crisis, say for instance, do we expect Madam Malapitan, that the budget for such eventuality will be taken from the calamity funds if in case there is a need really for us to provide that budget? Or maybe the DRRMO can answer the question later on. If in the advance, say for example, now that we are in alert number 4 and there might be another upsurge of COVID-19, calamity fund be another item for us to consider or to take if in case there is an emergency for us to purchase these equipments or these medicines. So that will be left to the DRRMO later on to answer. Anyway, Madam, Just for information, the Honorable Gamboa, the state of calamity is stretched until September of 2022. Just for information. Okay, thank you. So we have a standby fund if in case there is a need for us to purchase more additional medicine. Action, Brian, na matiano ang portion sa stasyon ang tingog ni Councilor Gamboa, tingog ni Lea Malapitan, ang tiglawats from City Health Office sa si Vice Mayor Elcida Familiara. Next week, possibly, ma-approve ang proposed budget for third. Auto na naman liwat balikanta. Action firing line. Sige, last 7:41 the proposed budget sa Bacolod nga 20 test nga sitwasyon or balita sa Bacolod City Hall kay sa Pasok-Pasok Action Bray, amo pa na itong italakay nila nagaisahanon na agenda na supposed to be italakay ini last week no sa virtual session, pero wala pa din Action Bray since may iba yung mga konsyal ang hindi pa prepared kaya wala pa natunan ang dokumento
regarding sa proposed budget for 2022. Aha. So far sa COVID-19 update, wala pa sige hapon sang sabat ang National IETF regarding sa PIL from alert level 4, panawagod kita sa alert level 3, action na Brianna. Ang ginisyo niya ni Mayor Bing Ginaglia ng Executive Order number 51, daw nag-change na action Bri ang ngalan nga from community quarantine gin-shift or nag-transition kita sa alert level system. Kaya muli siya ang gina-utilize sa karon dito sa Metro Manila from November 1 to November 14 na 2021. Mga update kapag nagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Day sa Lazara una sa balita na ka-action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita Action Day sa Lazar dulong sa aton sa sa pasada, no? Ang isa ka lugar hindi naman naton pagsagi pa question ang mga budget nga ini kay kabalo ka kinahanglanon ina, no? Sang aton sining syudad. Questionon talang guro kung diin nagkadto ang pundo para sa dapat punduhan. Action Firing Line. Amo na yung mga kaksyon ang amo na yung mga kaksyon ang ginapangita ta diri pirmi kung diin nagkadto ang pundo kag ano ang gingamitan sang pundo, mga kaksyon. Ini nga bahin sa ito nga pagpangalaga dulong sa aton sang Standard Jam, La 7:45. This time check is brought to you by RightMed. May RightMed para sa'yo. This time check is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. This time check is brought to you by News Up Syrup. Sa sipon ng bata, bigyan siya ng pambatang News Up. Ito ang yakap ng kompletong ginhawa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO
Maupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na. Action Firing Line. Ginaendorso ginaton sa inyo. Last 8:06 na mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Action Bry, maayong gabi. Madula ang PH, wala na virus kay ang tao ginasunog lang dayon ay. Good evening Action Bry. Amo na gani Action Bry, kung mapatay ka sa ospital gina-declare ka COVID unvaccinated, amo gid na bala. Taga Himamaylan ko, pwede man ko ka-intra sa Action Pamaskwa, pwede gid ya katama, na? Action Brian, ari lang kami diya sa imo ga monitor programa kada gabi pato niya kag Ruby de la Luna sang Barangay 30, na? Evening Action Brian, tamyaw ko lang da Lagha, Quezon, San Carlos City Family La Bonita kag sa tanan nga nakakilala kay Lucy La Bonita. Salamat gid na. Okay, good PM. Solid BBM kami o galing hindi kami kilala ni BBM. Remedyo General Gyapon realidad husto na. Tod no, sagi kay moya kasinggitan sa atubang ni Lene blang bongbong kamo. Pagkatapos si Bongbong way man kakilala sa inyo. Action Firing Line. Oo, okay ginaiya nga may ara ka sang ginadampigan nga kandidato, pero hindi man nga ara sa atubang mismo ang nagapapili nga kontra mga kaksyon. Gina-insultuhan nyo sila ya. No? Muna, hindi ganyan manami. Kay tsakto na yung texter to, siya, kilala ginaton ang presidente nga pagabutuhon ta. The question is, kilala bala kita nila mga kaksyon. Action Firing Line. Last 8:07 na sa aton sini nga pagpangalaga dali gid lang kay ari na sa aton sini nga linya ang tagreklamo, no? Si Madam Malo lang aton ang diri nga lawagon mga kaksyon, ano? Online sa Firing Line. Madam Malo, may gabi dra sa imo. Welcome sa Action Radio Bacolod. Madam. Ay, yes, may gabi, ma'am. Ulo idag-idag bigamay para nami ang aton sulod, ma'am. Plastar gabi. Okay na ko, ma'am. Batian mo ko da. Okay, sige. Ma'am Malo, inang pilang edad mo gani? 52. 52. Bali, iloy mo to ang napatay. Sir. Sige. Abi ma'am, sugiri kami, inang hindi lang gintamaan ka, lawig, abi, ang madasig lang, para mabalaan sa ato mga tagpalamati. Anong istorya sa kabuhi sang iloy nyo? Nang bali, sir, nagkadto kami sa Sergen, kuha kami nila diri sa balay. Kay sinanay nang do hindi nakaginawa, gidala nila sa sentro. Pag-abot naman sa sentro, huwag kami nilagin papanaog sa salakyan, sa ambulansya. Dali langin Mamalo, ha? Tapos, Mamalo. dito lang sa sulod. Mamalo. Sa sulod lang sang yan si nanay, ginitid din. Mamalo, ma'am? Sir. Saan o si nanay mo naglain pamatsyag niya? Kay isang lang sang biyernes lang ginisang nagligad, 22, naglingin ang iya ulo. Okay. Tapos, pagka 25, nagpa-consulta kami. Pagka Miyerkules, naglain si Nana. Hindi na sa magkaon mo. Kaya mo ito nga ambulansya para dalon sa Talisay. Saan ka mo ginkuha sa ambulance? Sa Talisay, Mamalo? ginpapanahog sa ambulansya. Sige. Bali, lang sa oxygen sa babaw. Okay. Pagkatapos, ako lang pa sa dalom. Sa ulihi, kami nila kay gin-interview ko nila nga sinanay ko nga kaso daw anggit-anggit sa COVID. Okay.
Ginsingganan kami nila nga daon naman si nanay puli, mangita kami oxygen. Okay. Wala kami wala kami oxygen sa umamo. Aha. Napuli kami. Kaya ginadali kay tanit, hindi na kami napuli kay para may oxygen. Kay nang gasako ang madulong, ay kuno gapaupos ng ila oxygen. Okay. Pag-abot sa balay, wala pa kami kakita oxygen, hindi pa naog na nila si nanay. Ginbutang na di sa amon sa balay. Okay. Isang gabi, nagkadto ko, nag-ayo ko sa ila nga tani, biskan sagwa na lang kami sang City Health maplastar. Para nga biskan dextrose lang, inanay mabutang, wala si nanay, wala nakakaon mo. Hindi sila magpasugot, kaya mahulat lang gid kami sang may bakanting hospital. Sige, tawagan kami nila, bakante ko no sa Corazon. Okay. Wala man kami nagpasubot, ay gusto nila pag-abot sa Corazon, buhan si nanay. Wala kami nagpasugot, amo na nga siling nila mahulat lang kami. Pag-abot, gapon sang aga, napatay si nanay. Okay. Nagkadto kami sa ila. Pagkakita na sa ang apelido ni nanay, anak malangit ni nanay sa lamisa. Tapos amo to, ang ko nang gusto namon, kung italubong ko namon, kung ikrimit. Nag-ano ko sa ila, nag-ayo, kung pwede iswap test nila anay si nanay. Kami nila, tagaan kami nila number, landline, tingamon dala cellphone. Di nanumay pa kami kung diin kami nakakita. Patawagan kami nila sa Red Cross. Sa uli, nakapunta kami sa Red Cross. Ang sabat, hindi sila kuno mag-swab test ang patay. Kung doot, sila ang sa City Health ang mag-swab test dalon sa Red Cross. Rason nila, kuno hindi nila schedule. Wala kami nahimo, kaya pa galakat ang oras. Amo na lang to, kami kasi hindi sila sa amon mo. So, kasabat, dogin pasapasa lang kami nila. Okay. So, amo mala na nagkalanabo, ma'am. Oo, sir. Sige. May pamangkot ko si ma'am ha. Mamangkot ko si mo para maintindihan. Ay, tagin, no? Naglain na pamatsyag ni nanay mo 22, Monday. Hindi, 22, Friday. Daligid lang. Daligid lang. Ala, ini ginatamdan ko nga kuan galiho. Sige, Friday, 22. Okay, sige. Pagkatapos, nagpanawag ka mo sang gabi na ambulance. Hindi pa. Wala pa na kami kapanawag. Nagpa-check up pa kami sa doktor nga lain. Okay, sige dayon. Tapos pagka mga Miyerkules siguro to. Amo to pag namon. Next week na. Pagka Miyerkules. Oo. Miyerkules, Huwebes, wala na ko kasanda. Okay, sige. Amo na to pag tawag namon ambulance. Okay, sige. Dali lang gin mamangkot ka. Sa 22, anong findings sa tong una nga doktor? Nga ginkantuan nyo? Hindi ang primero ginbatsag ni nanay lingin ulo lang sa mo. Okay. Niya kami, check up. Gintagaan niya kami ng antibiotic. Kaya mo lang nang ininom ni nanay antibiotic sa lingin. Sa ginpasigil sa sangya maintenance. Okay. Ay high blood si nanay mo. Pila ng edad ni nanay ganito? 81. 81. Okay. So pagka dason nga si mana to, do naglain na ginmatsyag niya mo to nanawag ka mo sang ambulance. Okay, pag-abot sa Talisay City Health nila way gin papanaog ang iloy mo, ikaw lang kay wala sang bakante, gin papauli kamo. Okay, pag-abot dito, ano ni gabi kun adlaw? Isang gabi, hapon na. Hapon. Gapahapon. Pahapon, hindi gabi. Lain man ang gabi lang hapon. Okay. Hindi, pag-abot pa lang kay gabi. Pagkagabi, nagbalik ko sa sentro mo. Okay, dali. Ako lang niya. Sige. Pag-abot to sa inyo, balay, wala pa ka mo oxygen nga available sa inyo. Ginkakas na nila oxygen nila sa ambulance. Sa ambulance ni. Sa ambulance nga oxygen, ma'am. Okay. So sang gabi nagbalik ka kay daw hindi kid maayong sitwasyon ng mama mo kag mag-ayo kontani nga bisan sagwa na lang sa City Health. Okay. Stress lang sa. Adlaw na sang Biyernes na no Biyernes sang gabi na. Hindi pa. Ano pa? Ibes siguro sang gabi. Ibes sang gabi basta dira-dira ano. So napaslawan ka man gyapon nagpauli ka na lang. Nagpauli ko. Okay. Saan o napatagid si nanay mo?
Kagapon, mga alas 6. Kagapon sang Domingo sang aga. Oo. Mga alas 6 sang aga. Ano? Alas 7. Sige, idag-idag di gamay, idag-idag gamay. Alas 7. So nagbalik naman kamo sa City Health Office agod nga Mangayo death certificate. Okay, mangayo kamo death certificate agod nga mapalubong ninyo or mahaya nyong inyong ginikanan. Ano para maaya namon si nanay. Ano hambal nila dayon didto? Nang hindi ko na namon pwede si nanay mamuna kay ang iya kaso daw may signs ng COVID. Okay, sige. Ako na lang mahambal ha. Naghambal sila nga hindi mahaya si nanay nyo mapalawig kay ang iyang ang case niya or ang iya ginabatsyag daw may kaangay sang COVID nga mga symptoms daw mo sina. Okay. So, ginpapili kamo nila kung ipalubong dayon o kung ipasunog. Pero why gin man sila naghambal gid bala sila nga COVID gid ato kung wala man. Ang ila hambal sign lang. Sign lang. Sisiling ko para ma-aprobahan, mapaswab test kami. Okay. Oo. Tinga sa tong pag-abot nila dito, wala nila gin swab test dayon, ano? So nagligad gid dala nyo. Wala. Wala sila nag-request sa amon. Okay. So, anong ginpati nyo? Sunog? Ano, sir? Ano ginsunog nyo na lang? Nagpati ka mo nga sunugon? Nag-ano na lang kami kay kung ipalubong, wala gid sang ginamangkot ko sa ila mo. O kung ipalubong, may makatambong nga pamilya. Wala man sila isabat, wala sila panukabalo. Isiling namon, ipasunog na lang namon, kay para nga makabalik pabiskan abo na lang sa balay. Okay, So meaning, nga mahambal ka makabalik bisan abo lang sa inyo balay. Kay daloon pa sa cremation, abi, i-cremate pa siya. Ginkuha. Ginkuha siya. Pero wala why gid mas naghambal no nga COVID gid tong inyo nga napatay no? Wala man sila naghambal pero ginambalan ko nila nga ma-isolate ko no. Kag ang upod ni nanay sa balay, nakuha na home quarantine. Kaya wala man kami nagpati, kaya wala kami wala kami swab test, wala kami result. Amo nang budlay gid no. Kay why sila sang result nga ginauyatan Anyway, sang ila to daw ka kuan malanto mo do ka advance abing protocol para sa inyo na utod kita. Hello day. Okay, balikon ta. Action firing line. Klarohon tani. Okay, mabudlay ini kun magsigi ning amo ni nga kaso mang inamo ni pirmi, no? Nga ipasunog mo lang niya ang tawo or ipalubong rekta nga wala man kamo sang may ginauyatan nga papilis dira kundi mga sinyalis gid lamang. We don't know kung pwede inanaw. So ginpasunog nyo na. Pero nag-ayo ka mo nga i-swab test. Why man sila mai-provide nga swab test dira or sino mapasunog nga swab test abi? Kami manasugoon nila nga mangita nawag sa Red Cross kay dito kami kuno pwede makapaswab test. Okay, tapos ang sa Red Cross hindi sila kundi sila ang swab test kag dalon sa Red Cross ang result abi. At patay na kuno hindi sila mag-swab test. Dapat ang city health ang mga swab test kadalon sa Red Cross. Okay, sige. Nakuha na nato ng Botsilingo, no? So, kay wagid na tigayon ining solo swab test niya ini para likaw na lang gid sa pamahog sa COVID-19 pinasunog nyo na lang. Bo kaluluoy man, no? Do gid sa do ka irresponsable gid, no? Do ka pang irresponsable tanigin buligan na lang kamo kung ano nga sitwasyon. Ma'am, kilala nyo to ang mga tawo nga nagaamuma da sa inyo da sa Talisay City Health nga ina? Ang mga wala ko da sa may nakilala nga doktor sa ano mo. Hindi ang nagaamuma to bala sa inyo pagkadto nyo? Hindi ko kilala, mga itsura lang nila. Mga itsura lang nila. Ano ni mga babae ni mga lalaki? Ano sir? Ano ni mga babae ni sila o kung mga lalaki ni sila? Babae kag ang pag-ayo ko ya sang may babae, may doktor, ambot kong doktor ato ang dako nga tawo. Wala ko kabalo. Okay, sige. Sige, no. Anyways, sir. At least napulo plaster naton ini and buwas testingan naton nga lang buton ang Talisay City Health dira kung ano ang plastada gid man sining solo swab test nga ini, no. Kay para mabalaan tagid ang sitwasyon abi sinang inyong patay. Ti subo nga pulaw kamo da sa abo ni nanay nyo? Sige, amo malang na, ma'am, no, manawag kami daw galing kung ano gid ban sang update sini, ma'am. Sige, sir. Sige, salamat gid, ma'am. Maayong gabi. Sige, salamat. Sige. Thank you. Bye-bye. Action firing line.
firing line. Okay, last 8:20 na sa aton sini nga pagpangalagad, pwede lang na gali action hands nga haom-haumon mo lang. Pwede lang na. Anyway, side pa lang to sa tagreklamo. Hindi lang ta makahatag pag ano nga makomento sini, pero the way ang pagpamati ta sining tagreklamo, nga gin haom-haom lang sa simptoma sang napatay, kag suguon nyo nga ipalubong rikta o kung ipakremate no kay irresponsable gidyang gihos ang isa ka mga ara nga pungko sining City Health Office nga ini, no? Action firing line. Away man lang nag-facilitate, no? I don't know kung nagasugid sa gusto si Madam Malo, ang anak, o kung wala. Pero yato hambal, respetuhon tato. Wala man lang may nag-facilitate abi dira sa Talisay Health na center nyo da, nga maswab test ato to make it sure or negative or positive atong napatay. Kay kun ato siya positive gid man, kundi ma-contact trace tanan-tanan nga mga tawo nga ara sa palibot yung action hands. Action firing line. Ti subong wala sang contact tracing nga natabo didto. Nan. Ti kun positive gid man ato, araw galinagaw lang sila gyapon kay wala sila basis mo. Dibla? O dira lang ta anay asta, no? Ini nga mga tawo ni ginasweldohan isang gobyerno pero kung kisado way man sila duway sila kalibutan sa trabaho nila, no? Action firing line. Ining mga reklamo kung kaisa sa mga utod ng gamay sweldo nila, do kanami naman lang hindi pagbuligan nga dungagan ni sweldo nila mag-amo ni kay responsable nga mga giho kag pagtatap sang mga nagaulobra sa gobyerno. Action firing line. Action an baliki sa bitawag abi action an. Pasensya gid akte kinalipat gid ko mamangkot kay na initial ko lang to nga hambal. Mamangkot lang ta abi kon gina-contact trace to sila subong. Kay hahom-haom man ang tumo, no? Actually, kay na-mention sang laki nga utod nga may nanawag sa ila nga i-contact trace sila. Pero, ang sabat sang lalaki, siya paano nyo kami i-contact trace, kiway man kamo gani ibasihan, nga nagpositive ang iloy ko. Action firing line. Damo na blang nga sitwasyon, Teo. Ang ininggin pang tawgan ta, galibot ni sila subong niya, gapangita sang kinawala kay tiinog lubong ang ila sining nga iloy, ginapulawan nila. Ti karon kon wala to karon contact tracing kung positive ka man to kundi sigurado maglalapta naman to si COVID-19 action hands. Action firing line. Amo na nga daw hindi matapos-tapos ining COVID-19 kay kun padalman tagid ang mga lapses sometimes ara sa aton gobyerno nga pinawarat lang bala nga trabaho. Action firing line. Ay makalambot naman ni gani kay Presidente Rodrigo Duterte, gatda na naman ni sila mo. Action firing line. Gatda na naman ni sila sang obra nila nga ka mga kwan gid ka mga lampagak gid nga klasahe sang gihobla, no? Do ato blang way sila yagi nasweldohan sang husto da. Naka-off the action sige lang, no problem, no? Intindihan ta gid ang sitwasyon nila. Anyways, tawgan ta niliwat pero suno sa lalaki kay ina nga utod nga na istorya ta temprano pa. May nagpanawag nga isa ka personnel man from Talisay City Health Office. Kag naghambal nga, sir, sa kay kuane mo ni mo na, maano ka mo, makontact trace kami tani. Makontact trace sila. Tinano, sinong ay suspuryaga ba nga trabaho? Action firing line. Last 8:24 na sa ato nga pagpangalaga. Dila lang taanay asta, no? Dila lang taanay asta kay amat-amaton talang ini mga kaksyon para at least buwas mai-present na naman ta sa inyo kung sinong malambota dira sa opisyal sang Talisay. I hope nga makalabot ni sa talatapan ni Mayor dira sang Talisay mga kaksyon. Kag makilala ining nag-amuma dira sa City Health Office, kag matagaan ni sila sang kung ano man nga mga sanksyon ihatag sila kung mapamatud-an nga may mga lapses ang ilang sining nga pag-amuma sa sining patay nga ini. Ang inibahin sa aton nga pagpangalaga ginadulong sa aton sa
Action Radio Philippine Standard Time, last 8:25 na. Action firing line. Sige, balikan ta dugay-dugay ang iban pagid nga mga balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Milili Oligo, good evening. Angel Ricoperto, Action Bray, watching live from Woodside 1, Alihis. Always kami nagamonitor Action Radio. Greet lang, may Eloy Hedy and Sister Riza Zamora Ricoperto sa Sacramento, California. Thank you. Inday Blaza, good evening. Veronica Santillan Manukan, thank you. Good. Si Jacqueline Marinio, Maria Fe Lobaton, SP Village, Barangay Pahanukoy. Ana Sinoro, Roda Syoko, Genevieve Castro, good evening. Sumbray, may nalabyan ko gali nga aksidente sa may I hope nga may nag-respond din na to. Salamat gid ano. Sige, salamat gid sa info, Madam Genevieve dira ha. Salamat gid sa pag palabot diri sa aton. Check ta lang, pa-check ta lang ni no. Kung ano siya. Sige. Ang iban pa nga mga mensahe, Elvira Hilugo, naga-monitor man sa Charito Heights, Granada, God bless. Lilibet Gutierrez, Taliboy, good evening. Merly Gonzaga, God bless. Annalisa Vargas, si Virgie Olpinda, Aksubray, evening, monitor always from Celine Home. Stay safe and healthy, Aksubray, and God bless. Thank you and your family. Paul Spot III, Marvin Bastian, John Serna, Aramana. Si Jirel Gadudo, Yuli Taipin, Tabulok, Sang Bulacan. Si Milili Oligo, great ya lang Mambulak, sila'y Kagawad, Timay, Kagmunit, Lobaton. Jose Moncaltorilla, Homa Lomina. Melanie Calvas, Araman, nagamonitor. Si Noel Amar, Leonila Tarusan. Si Noe Erwin Decatoria Gonzalez, thank you again. Si Cheryl Lench Arnaiz, Roberto Hirapusco Caraballo sa Handumanan, Tamyawya SB Doc Litoy Bernardes sa Candoni, Barayuga Ray, Marvin Bastian, Panyapon da Surbray, Sinugbang Anduhaw, akon sudan. Pa-shout out sa mga tagapamati mo, kag sa tanan nga tropa, lalo na sa akon Team Alpha. Salamat and God bless. Bao, salamat gida. From 01 Alpha Baste, based near Baste. Yvonne Boucher Araman, thank you good. Ricky Soriano, good evening Sumbray, gagulang ang kalibutan, nagasabad na. Leonila Balnya, nagamonitor sa Purok 20, Barangay Alangilan, Tarusan family. Nanio Lench, good evening man. And si Eddie Laus, kag Nanay Isabel sa Victorias. Ami Rivera, Carmelo Garingo, nagamonitor man. Good evening Sumbray, maayo pa ang mga pulis may forever. Sa Dakpanay, droga. Joby Monares, naga-monitor man. Imbong Jocampok, Sumbray, monitor kami di sa Maaw. Si Christine Minias Villalubos, Hinida Ordunes, Noel Amar, shout out lang, kumpare nga si Bowie Yulingo, Rayboy Alunan, kag ako nablos nga si Taboy Derla. No, kisiga. Thank you, good. Ang iban pa, Rowena Castillo de la Cruz, naga-monitor sa Barangay 6, God bless. Piper Perslex Sumbray, hambal sang babae na patihan gid kanami. Naman? Hambal sang babae mapatihan gid kanami sa mga personnel sa hospital nga waay man swab test, waay man sila ebidensya nag-COVID. Kahapo sila maghambal nga ipalubong o sunugon na abikon sila man hambalon nga ipalubong o sunugon na mian may ayhan sila. That's why amat-amaton talang to kay buwasog punan tana pangita hantag ideya kung sa sino nga tong mga gwapa kag nag-entertain da nga amo nang nagkalahinabo mga ka-action ba perte gid no. Sige, relax ko gamay, may dalag ko pata nga balita sa aton pagbalik karon dugay ha. Sige, standby lang ta mga ka-action sa aton sini nga mga naga-monitor sa sini nga mga tinion ano. Kay mabalik kita dugay. Sige. Agapasimbahan
kadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Isang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:40 na. Action firing line. Gina-endorso naton So sa sini nga mga tinion mga kaksyon kay ang aton sini nga mga listeners nagahulat-hulat na matawgan. Mayong gabi lang kay Milili Uligo, mayong gabi lang kay Jinky de Lagdon, greet niya lang si Sir Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, Lily King, Raymar Swato Imperial, Lancaster Alma Oligon, nagamonitor man. Siga. Ma-intro ta na action hands las 8:41 na. Okay. Sige. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Namatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action firing line. Las 8:42 na sa aton sining nga pagpangalaga dual gina dial subong aton sining ang aton sining winner may gabi lang kay Romy Agsam no dito sa may sa may area sang Kawayan may isa ka lalaki ito nga naghikog sa kasilyaso ginhigtan niyang liog ya Action James gamit ang nylon nga higot sang manok. Action firing line. Taga Bacolod ni siya actually. No? Taga Bacolod ang lalaki. So no, sa report, nagalalisay siya sang iya sining nga girlfriend dito sa nasambit nga lugar mga alas 4 sang hapon. Kag way man nasugid diri ko nanugid ang ginalalisan, ginpahog yung girlfriend niya nga magpanginmatay ati mga 40 minutos lang nakaligad. Nasapwa na lang ini siya nga isa nakabangkay mga ka-action. Action firing line. Pwerte no, may takbalo kung ano yung pinakadalom pero hindi solusyon ang pagkuana. Ang pagpanginmatay mga kaksyon, no? Hindi solusyon ang pagpanginmatay. Oy, may gabi lang kay Sir Kaloy Salis mga kaksyon, nagamonitor subong sa may sitio aning gido. Barangay Pahanukoy, mga Salis family. And kay Madam Julie Magbanwa. Salamat sa pagmonitor. Si Sir Robin Tampos nagamonitor man. Si Ma'am Gibara may gabi. Salamat gida. Action firing line. Okon Guara, mga kaksyon. We have on the line yellow. Good evening. Hello, good evening. May gabi. Sino sa linya natin gini, ma'am? Ay, si Salvacion Decina, sir. Pilang edad? At 42. Dumalipat ka pa sa edad mo, ano? Sipon ko pa, sir, kaysa paano pa ko mo sa Friday, pa ko bali mo 42. Oy, wow! Sa Friday, lapit na lang, ano? Advance happy birthday. Taga diyan gini si Ma'am Salvacion? Taga Purok Sisay, diri sa Barangay Tangob. Okay, sige. Ma'am, congratulations. Nagdaog ka sa 500 pesos. Pero ano ganing amon sa nga tagline before kami mag-end sa report naman, ang ginahambal namon gani, ma'am? Na una sa aksyon, una sa balita, radio action. Doon nag-rumble to kung sa'yo alay pa? Amo na, sir? liwat tabi, di pagrambula kay do galingin ang ulo sa nagpamati. Ano na, radio action, balita. Naglain. Shortcut na lang nakaroon, sir, di ba? Sundan mo ko una sa balita. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa Bacolod. Sa Bacolod, radyo, action. Hindi, action radyo. Oo. Action radyo. Samala ko rambol, sir, kay. Oo, tinga. Gararambol, no? Oo.
Sige lang. Excited ako, sir. Kasi Excited. pang birthday na ako, sir. Dane. Sige. Congratulations. May gabi. Mabuhay ka, ma'am. Thank you again. Thank you. May Sige, gabi. Sige, sige. Action firing line. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Alright, bisa nag-rambulan na ilang puntaya Aksyon Radyo mangyapon, no? Sige, si Rona Regida Travas ang Valladolid naga-monitor man, Roland Guarino naga-monitor man dira sa may Paglaong Village, Boy Guarino and family. Sige, alas 8:45. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo. Padayon kabulaga pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Sige, ang aton sa nga oras maka-action medyo nagakipaw-kipaw na gid no. Action Brian, good evening. Ang number insakto ni amo ni ila hatag salamat Rebecca Gigira, no, Barangay Bagaa, Sinigaran. Pirmi gid naga gusto ko sa pamaskwa. Sige. Salamat gid no. And sige, si Madam Novi Galio Valencia Subaldo nagapasalamat gid kaya ang cellphone niya nga ginkuot da sa may downtown, nagligad nga adlaw na recover sang kapulisan. Action Firing Line. Okay, ang downtown Subong abi super gutok na, kadamo na sang tiniwis-tiwis man nga mga madasig kamot ti paghalalong di kamo maglagaw kamo sa downtown sa Bacolod mga ka-action. Action Firing Line. Why na kita oras sa aton nga pagpangalagad, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline kag sa buwas man sa gabi Action Firing Line. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!